Isa naman ka matahom nga adlaw sa aton tanan mga kaabyanan kag mga kautoran namon nga naga padayon sa pagpamati sa aton nga programa sa sini nga aga kada adlaw sang Domingo. Kag welcome kamo sa aton nga pagtuon sa sining buhi nga paglaom. Ako gali sa gihapon ang inyo kaupod sa sining Waragwagan Hope Radio 103.1 FM. Brother Daniel Masin kag kaupod sa akon nga aton nga technician sa sining Waragwagan, Brother Erning Mosquera. So ginatamyaw ko gid kamo kag ginaabi-abi sa pagpadayon sa pagpamati sa aton nga programa sa karon. Buhi nga paglaom. Ini nga programa mga kauturan maghatag sa aton sing dugang nga ihibalo kag impormasyon hanungod sa mga kamatuoran nga nasulat sa balaan nga kasulatan o konsang Biblia. Kag sa karon nga aga isa naman ka topiko ang aton nga pagatun-an kag pagahibaloon bahin sa mga kamatuoran nga gin-record sa balaan nga kasulatan. Kag sa hindi pa kita lubos nga makapadayon, ginatamyaw ko gid ang tanan nga mga kauturan namon sa Seventh Day Adventist Church nga padayon nga naga pakigbuylog kag naga subaybay sa aton nga programa sa karon nga aga. Ang topiko nga aton pagatun-an sa karon mga kaabyanan may ara ini nga kaangtanan sa isa ka propesiya o kon isa ka damgo sa dumaan nga panahon nga maghatag sa aton sing dako nga pagpahanumdom ilabi na sa aton nga pagkabuhi sa karon nga tiempo. Apang sa hindi pa kita lubos nga makapadayon, maga pangamuyo anay kita, maga pangayo kita sing bulig sa balaan nga espiritu sa pag hatag sa aton sing langit noon nga kaalam, magampo kita. O Diyos namon nga labing halangdon, amay nga makagagahom sa tanan, Ginoo sa sining aga, liwat kami nagapangayo sang imong bindisyon Ginoo, langit noon nga gahom, samtang kami maga tuon liwat sa sining bag-o naman nga topiko sang kamatuoran o Diyos nga makahatag sa amon sing buhi nga paglaom sa pihak sang mga pagtilaw nga naga nga nasugata namon sa adlaw-adlaw nga tanan. Ginoo, buksi amon tagipuso panghuna-huna ilabi na ang nagapadayon sa pagpamati sa sini nga programa. Kabay pagid amay ang imong gahom kag ang balaan nga espiritu maga tuytoy sa amon kag maga giya sa amon pagkadto sa kamatuoran sa pagdiskubre sini. Salamat nga imong kamigid pamatian sa pangalan ni Jesus. Amen. Isa ka damgo mga kauturan sang isa ka hari sa sadto nga panahon amo ang aton tagaan sing pag tamod pagtalupangod sa aton nga pagtuon sa karon tungod kay ini nga damgo nga ang dapat naton mahibaloan kag madiskubrehan tungod kay may ara ini nga dako nga kaangtanan sa aton nga pagkabuhi sa sini nga mga panahon. Ini nahitabo 2,500 years ago sa isa ka lugar o kung sa isa ka ginharian nga naghari sa sadtong nga tion sa bugos nga kalibutan nga ginatawag ginharian sang Babylonia. Ini nga ginharian sang Babylonia naghari sa bugos nga kalibutan 2,500 years ago. Kag isa sang hari sini gipangalanan kay Haring Nabucodonosor sang siya ang naghari kag nagpangsakop sa bilog nga kalibutan samtang siya ara sa iya nga hiligdaan mga kauturan mga kaabyanan nagpaminsar siya sa kun ano ang posible nga mahitabo sa iya nga ginharian sa palaabuton. Kag sa iya nga pinaminsar, wala niya nabatsagan nga siya ginabot sang katulugon. Kag sa iya nga katulugon naka
experience siya o kung nakakita siya sa isa ka palanaan aon o kung damgo. Apang sang iya nga pagbugtaw, ining damgo nga iya nga gindamgo sang siya nagakatulog, iya ini nga nalipatan. Sa aton kuntis ang mga kautoran mga kabyanan, may mga damgo man nga kaangay sini, nga kung sa aton nga pagbugtaw, naga dula sa aton nga paminsaron. Apang ini nga damgo mga kauturan nagtublagid sa hari kag naghatagid sa iya sing dako nga interes sa pagdiskubre kag sa paghibalo kun ano yatong iya nga gindamgo kag gusto niya gid nga madumduman kag mahibaloan ang iya nga kahulugan sini sa bagay nga ginpatawag niya ang iya tanan nga mga manginalamon. By the way, ang ini nga damgo sang hari mga kautoran, mabasa naton ini siya sa record sang sinulatan ni Manalagna Daniel sa kapitulo 2. Dira naton makita ang ini nga istorya sang isa ka damgo sang hari. So gusto sang hari nga makita kag mahibaluan kun ano bala ang yadtong iya gindamgo nga iya nalipatan kag ang kahulugan niya sini. Sa bagay gitpatawag niya ang iya nga mga manginalamon o kun mga scholars sa bilog nga Babylonia kag gusto niya mga kauturan nga isugid sa sadtong mga manginalamon ang nahitabo o kun ang damgo niya kag ang kasaysayan sini. So ang tanan nga mga manginalamon nagkadto sa atubangan sang hari, apang sa masubo nga balita wala sing isa sa ila ang sarang nga makasugid kag makahatag sang ginpangayo sang hari. Sa bagay nga ini nga hari si Haring Nabucodonosor na alipungot kag nagdesisyon sa pag patay sa sining mga manginalamon kag sang ilang nga mga pamilya. Apang ini nga balita is nag-abot sa idulungog sang isa ka bihag nga nangin scholar man sa sini nga duog sa Babylonia nga amo si Daniel. Si Daniel isa ka Hebreyohanon nga gindala sa Babylonia sang ginsakop ang Israel mga kautoran. Gani si Daniel nagpangabay sa isa niya ka isa ka matawag naton sa laligan sang hari nga amo si Aryo. Kag naglisensya siya nga siya amo ang maga saysay magasugid sang damgo sang hari kag sang iya nga kahulugan sini. Apang antes ina ginhimo ni Daniel mga kautoran mga kaabyanan, gintawag niya anay ang iya tatlo ka mga abyan agod sa pagpangayo sing kaalam sa Ginoo. Nagpangamuyo sila kag ang Ginoo nagpahayag sa kay Daniel sang damgo kag sang iya nga kahulugan. No, sa madason nga adlaw, si Daniel nagupod sa kay Ariot sa pagkadto sa atubangan sang hari. Kag sang si Daniel yara na sa atubangan sang hari mga kauturan mga kaabyanan, nakita sang hari si Daniel nga isa lamang kapamatan-on. So bagay nga aton ini siya mabasa sa libro sang Daniel kapitulo 2 bersikulo 26, nagsiling ang hari. Siling diri ang hari nagsiling kay Daniel nga ang iya ngalan si Belteshazzar. Makasarang ka bala sa pagpakilala sang akon, sa akon sang damgo nga ako nakita kag sang iya kahulugan. Kung aton tanawon kag kung aton nga tun-an ining ginhambal sang hari mga kautoran mga kaabyanan, ini nagapakita sa aton nga daw may ara siya sa pagpangduha-duha sa kay Daniel nga basi indi niya ini masarangan. Kay tungod ang iya nga mga manginalamon, ang iya nga mga banggiitan nga mga scholars sa lamangkiro, mga manugbabaylan, indi makahimo sa pag saysay sang iya nga damgo apang yari isa ka pamatan-on mga kauturan, nangahas sa pag sugid sang gusto nga mabatian sang hari.
apang sa isa ka mapainubuson nga sabat, si Daniel nagsabat sa hari, mga kautoran. Siling niya diri sa versikulo 27, ang tinago nga ginapangayo sang hari, hindi mapahayag sa hari, sang mangin alamon nga mga tao, sang mga manugbabaylan, sang mga salamangkiro, ukon sang mga manugpakot. So mismo si Daniel, nagbaton sa iya ka galingon kag nagpahayag sa hari, mga kautoran, mga kabyanan, nga ining damgo o kung ginapangayo sang hari, wala sing bisan sino nga tawo nga sarang makahatag kag makasugid sini sa hari. So ang ginatumod sa ni Daniel, mga kautoran, nga ang damgo wala sing bisan sino nga tinuga nga pwede magsaysay kag magsugid sini. Sino lamang? Sa versikulo 28, nagpadayon sa paghambal si Daniel. Apang may isa ka Diyos sa mga langit nga nagapahayag sang mga tinago, kag siya nagpakilala kay Haring Nabucodonosor sang mahanabo sa ulihi nga mga adlaw. Si Daniel nagsugid sa hari, mga kautoran, mga kaabyanan, nga ang sarang lamang nga makasugid kag makapahayag sini nga tinago, amo lamang ang Diyos nga yara sa mga langit, kag ini nga damgo o kon ini nga tinago ginpakilala sa kay Haring Nabucodonosor na hanungod sa kun ano ang mahitabo sa ulahi nga mga adlaw. So ini may kaangtanan, mga kautoran, ini nga damgo may ara nga kaangtanan sa magakalatabo sa ulahi nga mga adlaw, kag ang ulahi nga mga adlaw nga ginatumod sini, amo ang aton nga kaadlawan sa karon, amo ang tiempo sa karon. Sa bagay nga ini may dako gid nga bagay sa aton nga dapat naton mahibaluan, dapat naton madiskubrehan kung ano bala ining damgo sang hari nga sarang maga hatag sa aton sing pagpabukas sa aton panghuna-huna, nga ang aton nga kalibutan sa karon na nagapanghitabo, o kung amo ini ang nagapanghitabo dalagan sang aton nga kalibutan sa karon. Ini nga damgo nagasugid sa aton nga ang Ginoo amo ang nagakontrolar sang panahon kag sang bug-os nga kalibutan. Yari ang damgo, mga kautoran, sang hari nga ginsaysay ni propeta o kun ni manalagna Daniel. Aton ini mabasa sa libro sang Daniel kapitulo 2 bersikulo 31 tubtob sa 35. Siling dire, ikaw o hari nakakita kag nagatan-aw sing dako nga larawan. Ini nga larawan nga gamhanan kag ang iya kasilaw lakas gid. Nagtindog sa tubangan mo kag ang iya dagway makakulugmat. Sa 32, nahanungod sini nga larawan ang iya ulo bulawan nga busog. Ang iya dughan kag ang iya mga butkon pilak. Ang iya tiyan kag ang iya mga paasaway. Ang iya mga batiis salsalon, ang iya mga tiil bahin nga salsalon kag bahin nga daga. Nakita mo tubtub nga ang bato na tiphag sa wala sing kamot nga nag-igo sang larawan sa iya mga tiil nga salsalon kag daga kag nagdugmok sa ila. Niyan ang salsalon, ang daga, ang saway, ang pilak kag ang bulawan na dugmok sing tingog kag nangin kaangay sang labhang sang mga linasan. Sang tingadlaw, ginpalit sila sang hangin, sa bagay nga wala sila makit-i kundiin nga doog. Apang ang bato nga nag-igo sa larawan, nangin dako nga bukid, kag naghilog sa bugos nga duta. Sa pagsaysay sini, mga kautoran, ni Daniel, nakita kag nadumduman sang hari, ngayon tong iya nga ginsaysay ni Propeta Daniel, mga kautoran, amugid, sibo kag insakto gid sa damgo nga nakita ni Haring Nabucodonosor sa iya nga katulogon. Gani ini nga damgo kun aton nga isummarize ang isa ka hari nakakita sang isa ka larawan nga ang iya ulo bulawan, ang iya abaga kag ang iya mga butkon pilak o kon silver, ang iya naman nga
hawak ang bronze. Kag ang iya naman nga bati is amo ang salsalon. Kag sa iya nga tiil may bahin, may parte nga daga o kung luna nga daga, kag may parte man nga salsalon. Kag samtang ginatan-aw ini ni King Nebuchadnezzar, nakita ni King Nebuchadnezzar ang isa ka bato nga natiphag halin sa bukid, kag nag-igo sa sining larawan sa tiil. Kag ang ini nga larawan tanan sila ginpalit sa hangin, kag wala naging sila nakita. Si Haring Nabucodonosor na lipay kag namangha sa sadtong ginsaysay sang hari ani ni King ani ni Daniel, mga kautoran. Kag iya gid nga nakita nga yadtong ginhambal sang Daniel ni Daniel, sibo gid sa kung ano ang iya nga nakita sa iya nga damgo, apang may isa pa kabutang nga ginakinahanglan ang hari ang bahin sa kung ano ang kahulugan niya sini. Gani nagpadayon sa pagsaysay si Daniel sa sadtong kahulugan. Sa bersikulo 38 no, sa libro sang Daniel kapitulo 2, siling ni Haring, siling ni Daniel sa hari, mahal nga hari, ari ang kahulugan sang imo nga damgo. Ikaw amo ang ulo nga bulawan. So ang ulo nga bulawan, mga kauturan, ginarepresentaran gali adto sang isa ka ginharian nga amo ang Babilonia. Kag ini ang Babilonia naghari, mga kauturan, sang tuig 605 to 539 BC. Ini nga ginharian man, mga kauturan, gintawag man ini nga isa ka bulawanon nga imperyo sa sadtong iya nga kapanahunan. Kay ang history nagasugid man sa aton ngang ini nga ginharian napun-an siya sang mga 200 ka mga templo nga puro gid bulawan ang iya nga pader sini. Kag diri man aton makita, mga kautoran, nga sa sulod sa sining ang Babilonia, makita naton ang templo ni Marduk, isa sa mga chief nga dios-dios sa Babilonia. Ang iya sini nga kataason ay ara siya nga 91 meter high. Kag ini sagwa na palibutan sang mga bato nga kulor, nga kulor blue nga mga bato, mga kauturan, apang sa sulod niya sini napalibutan man siya kag napun-an man siya sing mga tunilada nga mga bulawan. Kag gin-estimate sumala sa mga scholars, mga kauturan, yara sa mga 18 toneladas nga bulawan ang ara sa sulod sa templo ni Marduk. Makita man aton, mga kauturan, nga sa sulod sang Babilonia ini siya isa sa mga ginatawag one of the seven wonders of the ancient world, ang ginatawag the Hanging Garden of Babylon. Ining Hanging Garden of Babylon, mga kautoran, makita naton ini siya sa sulod sang Babilonia. Sa aton sa karon ang mga garden ang iya nga mga tanom, mga bulak. Apang ini, mga kautoran, ang Hanging Garden of Babylon ang iya nga mga tanom, ang mga tanom sini mga prutas o kon mga kalanon. Sabagay nga bisan pa ang mga taga Babilonia indi magwa sa ilang ginharian, sarang sila mabuhi kag ini nga pagkaon magasupply sa ila bisan pa sa sulod sa 20 ka tuig nga indi sila magwa sa sini nga ginharian sang Babilonia. Kag ang mga archaeologists nag-estimate sang pader nga puro nga bulawan, mga kauturan, may ara siya nga 30 metros ang iya nga kalapadon, kag may ara man siya nga 30 tubtob isa kagatos ka metro ang iya nga kataason. So kon aton tanawon, mga kauturan, tam-an ka imposible nga ini nga Babilonia mapirde. Tungod kay sa ila nga pag-estimate
bisan pa ang anom ka mga kalisa dungan nga magdalagan sa sining pader sang Babylonia, magkasya siya sa gihapon. So kung ikaw may pana, kung imo nga i tira sa sining nga Babylonia, hindi makalabot sa sulod kundi dira lang hasta sa pader. So isa sa mga record nga na-discovery mga kauturan ang isa ka tablets na na-discovery sang mga archaeologist kag ang nakasulat dito ginsulat ni Haring Nabucodonosor mga kauturan siling ito kabay nga maglawig sang wala sing katubtuban. So ang handom ni King Nebuchadnezzar mga kauturan nga ang iya nga ginharian gusto niya nga maglawig sa wala sing katubtuban. Apang ang pamangkot sa karon inabala na tuman. Ina bala mga kauturan nga handom ni King Nebuchadnezzar nangin isa bala ka matuod wala mga kauturan tungod kay sang tuig 539 BC natapos ang pagginahom sang Babylonia. No sino ang nagpirdi? Sino ang nagbulos kag nagdaog sang ginharian sang Babylonia? Ari ang padayon nga paghambal ni King ani Daniel sa kay King Nebuchadnezzar. Daniel chapter 2 verse 29 siling diri madason sa imo magalutaw ang isa pa kaginharian nga kubos sa imo. Siling Nebuchadnezzar bisan pa siling ni Daniel bisan pa ikaw hari. Hari ikaw nga bulawanon manggaranon kag persado. Pero may magasunod sa imo, may magapirdi sa imo. Kag ang magpirdi sa imo isa lamang kaginharian nga medyo bulo barato o kung kubos sa imo, pulopigado lang sa imo. Sa bagay nga nakita naton mga kauturan, nga ang silver mas gamay ang iya nga kantidad o kung kalidad kaysa bulawan. Kantidad mga kauturan. Pero nakita naton nga sa kalidad, sa kapag-on, mas pag-on ang silver kaysa bulawan. Amo na nga nagsiling, ang siling si Daniel, ang magasunod sa imo, medyo kubos lang sa imo. So, paano bala mga kautoran? Ginpirde sang Medo-Persia. Actually, ang Medo-Persia among nagbulos o kung nagpirde sa ginharian sang Babylonia. Paano ginpirde sang Medo-Persia ang Babylonia? Isa sang mga hari sa santong atinion mga kautoran nga nagpirde sang Babylonia amo si King Cyrus. Kag ang isa ka makatalanhaga sining hari mga utod, tungod kay wala pa ini siya ginbata, ginhambal na sa Biblia nga siya ang magapirde sa sininga ginharian. 150 years before nga ginbata si Ciro mga kautoran, ginhambal na nga siya amo ang magapirde sa sininga doob o kung sa sininga ginharian. Yari ang record, mabasa naton sa Isaiah kapitulo 45 versikulo 1. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo sa iya hinaplas kay Ciro. Nga ginuyatan ko ang iya kamot nga tuo sa pagdaog sing mga pungsod sa tubangan niya. Kag sa paghubad sing mga balikawang sang mga hari, sa pagbukas sang mga ganhaan sa tubangan niya kag ang mga gawang hindi pagtakpan. So ini nga propesiya ni propeta Isaias mga kauturan nagatumot sa isa ka panghitabo kag sa isa ka tawo nga wala pa ginbata nga amo si Ciro. Kag ang panghitabo nga kun sa diin siya ang magapirdi, magahubad o kun magabukas sang ganhaan sang Babylonia o kun sang isa ka syudad kag indi ini pagtakpan. So ang panghitabo yari mga kauturan kung paano ginpirdi sang Medo-Persia ang Babylonia. Sa tuig October 13, 539 BC, ang mga kasoldadosan sang Medo-Persia nagpalibot sa ginharian sang Babylonia. Apang tungod kay ining mga tagaba ang hari sang Babylonia nga amo si Belshazzar, kampanti siya kaugalingon nga wala sing bisan sino nga hari o kung ginharian nga sarang makaperde sa iya. So instead nga magpreparar sila mga kautoran sa mag-aabot ng mga inaway kung maglusob ang ining Medo-Persia, naghiwat pa sila sa isa ka piyesta sa sulod sa ilang ginharian. Wala nila nahibaluan nga may ara nga ginhimo nga plano ang ining ginharian sa Medo-Persia.
ang ilang nga ginhimo kun ang suba sang Euphrates mga kautoran nga dira nagaagi sa tunga sa ginharian sang Babylonia, ilang nga ginpatipas ang ginbalhin no ang pag-agi sa tubig mga kautoran, ginpaagi nila sa kilid kagang ang tubig sang nahubas na ginsulod nila ang gate, ginguba ang ginbuksan ang gate kag nagsulod sila kag sa sini nga time ang mga kasoldadusan sa Babylonia wala nakaprepara kag mga lingin sa bagay nga nagkalamatay sila mga kauturan kag ang ilang hari nga si Belshazzar napatay. So ang record sini mga kauturan ginsulat sa ginatawag the Cyrus Cylinder nga aton makita subong sa museum sa London dito sa England. Diri ginsaysay kung paano ginpirdi ni King Cyrus ang ginharian sang Babylonia. Nakabutang dito mga kauturan that the cylinder in the British Museum records the Persian attack in on Babylon. So dira ginpakita kung paano ginpirdi ni King Cyrus ang yadtong bulawanon nga ginharian. So ang nagbulos sumala sa kasaysayan kag sang ginhatag ni Daniel mga kauturan amo ang Medo-Persia nga ginarepresentaran sang pilak ang dughan nga kagbutkon nga pilak kag ang Medo-Persia naghari sa kalibutan umpisa 539 to 331 BC. Naghari siya sa sulod sang 208 ka mga tuig. Nagpadayon sa pagsaysay ang propeta, si propeta Daniel mga kauturan, sa kahulugan sang damgo sang hari. Kag siling pa niya sa versikulo 39. Kag isa pa nga ikatlo nga ginharian nga saway nga magagahom sa bugos nga dota. So ang ikatlo nga ginharian ginarepresentaran sang saway. Kag ini nga ginharian amo ang ginharian sang Greece o kon Gresya mga kautoran. Isa sa mga kilala kag nanginbantog nga ginhari nga hari sa sining lugar sang Gresya amo si Alexander the Great. Si Alexander the Great isa ka ang batan-on nga hari nga nabantog sa iya nga panahonan tungod sa strategy sang iya nga pagpangdaog sang mga ginharian. Kag bisan pa ang mga historian mga kautoran nagsugid sa kun paano nangin madinalagon ang pagpangdaog ni Alexander the Great. Mabasa naton ina siya sa record sa Historical Library Arian book 17 chapter 12. Nagsiling diri mga kautoran. Ako nagapati nga wala sing pungsod, syudad o katawhan nga wala malabutan sang iyang ngalan. So tam-an kabantog, tam-an kakilala ang ini nga ngalan ni Alexander the Great mga kauturan sa iyang kapahanahunan sa bagay nga bilog nga kalibutan nakakilala kag nakahibalo sa pagka banggiitan sa sining hari, isa ka pamatan-on nga hari. Ang iya pag gindugang diri sa sining libro, sa akon pamatyag may ara isa ka Diyos nun nga kamot nga nagatoytoy sa iya pagkatao kag sa iya pagginawi. So ang historian nagasugid sa aton nga ginabatyag sining manunulat sa sining nga libro nga may ara isa ka Diyos nun nga kamot nga nagatoytoy sa kay Alexander the Great halin sang iya nga pagkabunag tubtubid sa iya nga mga binuhatan o kung mga pagginawi. Ang pamangkot sa aton sa sining nga aga mga utol, ining Diyos nun nga kamot amo man bala ang nagagiya sa imo kabuhi sa karon. Amo man bala ining nagagiya sa aton nga kinabuhi sa karon na kung sa diin magadala man sa aton sa kadalag-an. Mga kauturan, ang history nag-record sa aton nga sa pagpangdaog ni Alexander the Great sa bukos nga kalibutan, siya na disappoint na lang tungod kay wala na siya sang ginharian o kon mga hari nga pagapirdihon. Wala na sing may maaway sa iya
tungod sa iya nga kaisog kag sang pamaagi sa iya nga pagpakig-away. So ang nahitabo mga kauturan, naguntat sang inaway o naguntat si pagpagdaog si Alexander the Great kag ang history sang iya nga kabuhi mabasa naton ina siya mga kauturan dugang no sa masunod naton nga mga pagtuon sa Daniel kapitulo 7. Ara dira mga kauturan ang ginsaysay kung ano ang nahitabo no ang pagpaathag kung ano ang nahitabo sa kay Haring akon Alexander the Great. Ang Isayas mga kauturan, mga kaabyanan, sa Isayas kapitulo 58 versikulo 11 nagsiling, ang Ginoo magatuytoy sa imo sing dalayon. Iniisa kasaad sang Ginoo sa aton mga uton. Nga bisan pa kung anuman ang nagahitabo sa aton nga kinabuhi, kung anuman nga mga trahedya o kung pagtilaw, ini nga saad nagapahibalo sa aton nga siya magapadayon sa pagtuytoy sa aton. Magapadayon sa paggiya sa aton nga kinabuhi. Kagusto sang Ginoo mga kauturan nga mabatsyagan naton ina ang iya nga presensya bisan pa sa mga pagtilaw sa aton nga kinabuhi. No padayon kita mga kauturan. Ang brass ukon ang iya nga hawak nga nagarepresentar sang bronze amo ato ang ginarepresentaran sang Gresya. Nga kun sa diin ginpangunahan sa hari nga si Haring Alexander the Great. Now, ano pala ang nahitabo sa Gresya, mga kauturan? Sa tapos ini, ano nga ginharian ang nagsunod? Tungod may isa pa ka ginharian nga ginarepresentaran sang batiis nga amo ang salsalon. Ang record mabasa naton sa libro sang Daniel kapitulo 2 versikulo 40. Nagsiling diri, ang ikapat nga ginharian mangin mabakod subong sang salsalon. Sanglit nga ang salsalon nagadugmok kag nagalandas sang tanan nga butang kag subong sang salsalon naga ligis ini tanan sa ila nagadugmok ini kag nagaligis. So ang sa tanan nga ginharian mga kauturan inila nga ginharian ang ginhambal ni Daniel nga labing mabakod kaysa tanan nga mga ginharian. Kag ini nga ginharian amo ang ginharian sang salsalon nga ginharian. No ano bala ini nga ginharian ang ginarepresentaran sa sining salsalon nga metal mga kauturan. Ini nagarepresentar sang ginharian sang Roma. Ang Roma amo ang nagdaog sa Greece mga kauturan sa ginharian sang Gresya kun sa diin nga ang mga Caesars o kun mga hari sang Roma amo ang nagpanguna sa pagpierde sining ginharian sang Gresya. Ang Roma naghari sang tuig 168 BC to 476 AD. Kag ini nagarepresentaran sang paa kag batiis nga salsalon. Sa ini man nga ginharian mga kauturan kag mga kaabyanan, ini man nga ginharian ang nagaluntad nga kunsa diin ang aton nga Ginoo kag manluluwas nga si Ginoong Hesus na tawo. Sa sini man nga ginharian ang ini nga ginharian sang Roma auman ang nagahari sa bukos nga kalibutan nga kun sa diin si Ginoong Hesus nagantos kagilansang dito sa cross nagpakamatay tungod sang aton mga sala. Ini ginahimo sang isa ka Roman governor ginlansang sila sang isa ka asang mga sundalo sang Roma mga kauturan. Kag nakita naton ang istorya sa balaan nga kasulatan kung paano siya sa bag-o nga katipan, paano si Ginoong Hesus nag-antos sa iya nga kabuhi dito sa krus sa Kalbaryo. Apang ina nga panghitabo, may dako nga bahin sa aton, kagdako nga pagpahanumdom sa aton sa bagay, naging pahibalo sa aton ni Juan mga kauturan sa Kapitulo 3, versikulo 16, nga ginhigugmagin sang Dios ang kalibutan sa bagay ginhatag niya ang iya bugto nga anak. Agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya, hindi mawala kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Ang kamatayon ni Ginoong Hesus may ara nga dako nga bahin sa aton nga kabuhi mga kauturan lamang kung kita magbaton sa kay Ginoong Hesus. Kita makaangkon sing kabuhi nga wala sing katapusan. Si Ginoong Hesus o kung si Hesukristo mga kauturan amo siya ang sentro sang nagliligad kag siya man amo ang tema sang
mga pagpanagna sa balaan nga kasulatan. Si Jesucristo hindi isa ka misteryoso nga tawo, kundi siya amo ang Mesiyas nga ginpahayag sang Dios sa balaan nga kasulatan. So balik kon aton balikon ang ining isa kalarawan nga gindamgo sang hari mga kauturan sa kapanahonan sang Roma sang nga ginarepresentaran sang paa kag batiis nga salsalon nga nagtuig nga naghari sulod sang halin sang 168 BC pakadto sa 476 AD diri nga kahimtangan ang aton nga Ginoong Hesus nag halad sang iya nga kabuhi dito sa cross sa Kalbaryo. Apang ano bala ang nahitabo mga kautoran? Ang record nagsiling sa aton sa ginsulat ni Edward Gibbon. Siling niya mga kautoran, ang larawan nga bulawan, pilak o konsaway, amo kuntani nagarepresentar sa mga pungsod. Amo ini ang nagarepresentar sa mga pungsod kag mga hari. Madinalagon ginbungkag sang ginharian nga salsalon sang Roma. So ini nga record nagapahibalo sa aton nga ini nga mga ginharian ginperdi sang ginharian sang Roma sumala pa ni Edward Gibbon ni isa ka historiador. Apang ano ang nahitabo sang imperyo sang Roma mga kauturan kay natapos ang iya paginahom sa tuig 476 AD. So, sino ang nagpirde sang Roma? Ang ikaapat nga ginharian nagasugid sa aton mga otot. Sa record sang Daniel Kapitulo 2, versikulo 41, silindere. Kag sa bagay nga nakita mo nga ang mga tiil, kag ang mga tudlo, bahin nga daga, sang maninihon, kag bahin nga salsalon, ini nga ginharian nga nabahin-bahin, apang may mabakod sa iya sang salsalon, sa bagay nga nakita mo ang salsalon nga nasamo sa lunang nga daga. So ang istorya sumala sa kay Daniel mga kauturan, wala na sing ginharian pa nga magalutaw sa bugos nga kalibutan sa tapos ang Roma. Nakita ginsaysay ni Daniel mga kauturan nga ang magasunod nga ginharian amo ining ginharian nga nasamuan o kung ginarepresentaran sang tiil na pulo ka mga matawag naton nga mga tudlo sang tiil mga kauturan nga kun sa diin na bahin sa daga nga maninihon sa lunang nga daga kag sang salsalon. So ini nga ginharian sa tapos nga naghari ang Roma, ini ginrepresentaran sang mga nabahin-bahin nga mga pungsod sang Europa. Pulo ka mga ginharian sa pungsod sang Europa ang nagtuhaw matapos nga naghari ang ginharian sang Roma. Amo ini yung mga pangalan mga kautoran sang mga ginharian nga nagtuhaw sa tapos ang paghari sang Roma. Ang ginatawag Anglo-Saxon, ang Franks, ang Alemani, Lombards, Ostrogoths, Heruli, Burgundians, Vandals, Sivi kag ang Visigoths. Sa karon may mga sa aton may mga bag-oy na siya nga mga pangalan. Ang Alemani, amo ini siya ang Germany. Ang Burgundian amo ini ang Switzerland. Ang Franks amo ini ang France. Ang Lombards amo ang Italy. Ang Anglo-Saxons amo ang England. Ang Suevi amo ang Portugal. Kag ang Visigoths amo ini ang Spain. Ang tatlo ka ginharian mga kautoran, ang Heruli, Vandals kag Ostrogoths, wala na nagluntad sa aton nga kapanahunan sa karon. Kag mabasa naton ina siyang istorya sa masunod naton nga pagtuon sa sining nga aton nga programa Buhi nga Paglaom sa kapitulo sang Daniel. Padayon kita mga kauturan sa pagbasa sang libro sang Daniel kapitulo 2 bersikulo 43. Ari ang ginhambal sang Daniel mga kauturan. Sanglit nga nakita mo nga ang salsalon nasamo sa lunang nga daga, sila magasimpon sa kaliwat sang mga tawo apang hindi sila magtapikay, subong nga ang salsalon hindi magsimbog sa luna nga daga. So kinpakita ni Haring Daniel mga ni King o ni Propita Daniel mga kauturan nga ang daga hindi gid pwede magsimpon sa salsalon. Sa bagay nga wala sing salsalon nga pwede nimo i-welding sa daga o kon sa ang clay mga kauturan. Kung ang clay i-welding nimo sa salsalon, hindi gid siya magtapikay
kag ina ginhambal na nga daan ni Daniel. So ano ang mahitabo sini? Hindi na mahiusa ang Europa. Apang may mga pipila ka mga tao nga gusto isahon ang pagginahom sang Europa mga kauturan. Isa sini nga ginrecord sa history amo si Napoleon Bonaparte. Sang si Napoleon Bonaparte naghandom nga ang ginharian sang Europa isahon niya mga kauturan. Ginpangdaog niya ang mga ginharian sang iban nga mga pungsod. Apang sang last niya nga battle mga kauturan inaway, may isa ka Christian minister nga nagpalapit sa kay Napoleon Bonaparte. Siling niya sa kay Napoleon. Siling niya Napoleon. Base sa propesiya sa libro sang Daniel kapitulo 2, ang Dios naghambal na gid nga ang Europa hindi na mahiusa pa. Pero ang sabat ni King ni Napoleon Bonaparte mga kauturan, nagsiling siya, "Not even God himself can stop me. Bisan pa ang Dios hindi makapugong sa akon." Kag sa sina nga mga tinion, nahitabo ang isa ka inaway dito sa Waterloo nga kun sa diin ang mga hangaway ni Napoleon Bonaparte ginulanan sing mga baslay kag sang mga madamo nga mga armas kag na-stuck sila sa isa ka duog nga hindi na sila makaabanti, hindi man sila makaatras mga kauturan. Kag ang record nagasugid sa aton nga ang kampo ni Napoleon Bonaparte na perdi sa amo sina nga inaway kag sa sina man nga tinion napatay si Napoleon Bonaparte. Pero before napatay si Napoleon Bonaparte mga kauturan, nagbiling siya sang isa ka mensahe nga nagsiling siya, "Ang Dios nga makagagahom sa tanan, labaw pa kagamhanan sa akon." Ginangko niya mga kauturan nga propesiya hindi sarang mabungkag, hindi sarang nga maliwat ni bisan kay sino nga mga tao. Si Napoleon Bonaparte naghandong nga maiusa ang Europa, apang ang propesiya nga nagasugid hindi sila magtapikay, nagapadayon kag nagpalig-on mga kauturan. May madamo pa nga mga tao nga gusto man nga mag guba sa sini nga tagna nga ginhambal sa libro sang Daniel. Isa na diri si Hitler, apang wala sa gyapon siya nag madinalag-on mga kauturan. Now, sa pag-review mga kauturan, makita naton nga ginsaysay na kag nahibaluan na naton ang mga lima ka mga ginharian nga magaluntad sa kalibutan. Ang una amo ang Babylonia nga naghari sang tuig 605 to 539 BC, ginsundan sang Medo-Persia nga naghari 539 to 331 BC, ginsundan sang Gresya 331 to 168 BC, kag sang Roma 168 BC to 476 AD. Amo ini ang part 1 mga kauturan, kag ang part 2 ni amo ang bahin na tunga nga bahin sang Europa nga amo ang may part mangyapon sang Roma. Now ano ang masunod nga ginhambal sang Daniel sa tapos ini nga pagsaysay sang Daniel ni propeta Daniel mga kauturan. Sa bersikulo 44 nagpadayon ang si propeta Daniel sa pagsaysay sa hari. Kag sa mga adlaw sa adtong mga hari, magapatindog ang Dios sang langit sing ginharian nga dili gid malaglag. Ukon ang pagbulot-an sini ibilin sa iban nga katawhan. Kundi dugmokon sini kag papason ini. Ini tanan nga ginharian kag ini magpadayon kag ini magapadayon sa gihapon. Sanglit nga nakita mo nga ang isa ka bato na tiphag sa bukid sa wala sing mga kamot, kag nagdugmok ini sang salsalon, sang saway, sang daga, sang pilak, kag sang bulawan, ang dako nga Dios nagpakilala sa hari sang mahanabo sa ulihi ang damgo matuod kag ang iya kasaysayan malig-on. So sa tapos mga kauturan sa santong mga hari siling ni propeta Daniel, may isa ka bato nga nag-igo sa sini nga ginharian halin sa tiil kag nagbungkag sa tanan sini nga mga ginharian. Ang bato sumala sa naunang Korinto kapitulo 10 bersikulo 4 kag sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 16, ini ginarepresentaran sa ikaduha nga pagbalik sang aton nga Ginoo.
ang atong nga Ginoo nga amo si Ginoong Hesus nagsaad sa aton mga kautoran nga siya magabalik kag magahimo sa isa ka ginharian nga indi na marumpag. Kung aton ini siya nga pagatun-an kag pagahibaloon, ini nga propesiya nagasugin sa aton nga ang tanan nga yatong mga ginharian natapos na. Ang mga ginharian nga yari sa karon nga nagalungtad amo ining mga pungsod sa Europa nga kung sa diin mga kauturan, yari na sa katapusan nga mga panahon. Ang isa na lang katagna nga wala naton, nga wala pa nahitabo sa siningitag na o kung sa siningdamgo sa hari mga kauturan, amo ang pagbalik sa aton nga Ginoo. Kag ang aton nga Ginoo, nagsaad mga kauturan, nga siya magapatindog sa isa kaginharian. Walay katubtuban nga ginharian nga kung sa diin, wala na sing tao nga makalaglag pa. Wala na sing mga linog, wala na sing mga bagyo, wala na sing mga pag-antos, kag wala na sing mga kasakit. Ini nga ginharian, ginaman sang Dios, kag amo ang aton mangin ilistaran, amo ang aton nga mangin puloyan, nga hindi na kita makabatyag pa sing kasakit kag pag-antos. Ang Ginoo sang siya yari diri sa kalibutan, nagsaad man sini sa aton, nga iya ginrecord sa Juan Kapitulo 14, mga bersikulo 1 tugtog sa 3 nga nagasiling, dili malisang ang inyo mga tagipusoon. Magtuo kamo sa Dios, magtuo man kamo sa akon. Sa balay sang akon amay may madamong hulot. Kung wala, magasugid bala ako sa inyo na nagkadto ako sa pag-aman sa inyo sing doob. Kag kung ako makakadto kag makaaman sa inyo sing doob, magabalik ako kag dalhon ko kamo kaupod nakon. Agod nga kundiin ako dito man kamo. Mga kauturan kag mga kaabyanan, ang bato nga amo si Ginoong Hesus mag-aabot. Si Ginoong Hesus sa ikaduha nga bahin magapahayag sa sini nga kalibutan. Kag ini amo ang dako nga paglaom, buhi nga paglaom nga dapat naton mahibaluan kag dapat naton nga pangingaptan sa aton nga tagipusoon. Ini mga kauturan kag mga kaabyanan, magasugid kag magapahibalo sa aton nga sa sining kalibutan ang Dios among nagakontrolar sa mga panghitabo. Kung anuman nga mga panghitabo ang na-experiencehan kag nakita naton sa karon, ini nagasugid kag nagapahibalo lang sa aton nga ini gitugot sang Ginoo agud mabuksan kag mapahanumdom kita sa kung ano ang iyang ginsaysay sa balaan nga kasulatan nga nagapahibalo kag nagasugid sa aton mga kauturan kag mga kaabyanan. Nga ini nga mga butang nagapanghitabo pinaagi sa iya nga pagpahanugot. Ang Ginoo magabalik mga kauturan, magapahayag sa ikaduhang atiyon. Kag ini amo ang buhit nga paglaom nga aton dapat pangingaptan nga sa iya ikaduhang pagbalik, dalon niya kita dito sa iya ginsaad nga ginharian, ang indi malumpag kag walay katubtuban nga ginharian. Ang saad kag promisa lang sa Ginoo o kung ang pagpahanumdom lang sa Ginoo sa aton, dili lang kita malisang. Indi malisang ang aton nga tagipusoon. Dapat lang kita magsalig kag magtuo sa aton nga Dios. Kani kabay nga ini nga mensahe magapalig-on sa aton mga kauturan nga sa pihak sa nga mga panghitabo sa sini nga kalibutan. Ang Dios yara nga nagakontrolar sini labi kag labaw sa tanan, nagakontrolar sang aton nga kinabuhi. Magapangamuyo kita. Labi kagamhanan namon nga Dios, labi ka mahigugmaon namon nga Amay nga yara ikaw sa kita sa mga langit. Salamat Ginoo sang imo nga kaayo kag kaalam nga ginpa hatag samon sang balaan nga espiritu nga nagagiya kag nagatudlo sa amon sa sining kamatuoran. Kabay pagid o Dios nga pangingapta namon sa amon tagipusoon ang ining imo ginsaad nga ikaduha nga pagbalik sa pagdala sa amon dito sa imo ginaman nga ginharian. Ginoo, pakamayuha ang mga katawhan nga nagapamati. Pakamayuha Ginoo ang ining istasyonan. Kabay pagid o Dios nga ining pulong buhi nga paglaom Ginoo, amo ang maghari sa amon tagipusoon agud nga magkalipay kami kag magapadayon sa pag-alagad sa imo. Tugtugin nga ihatag nimo sa amon ang imo ginsaad, amo ang langit nun nga puloyan nga imo ginaman sa tagsatag sa sama. Salamat nga imo kami ginpamatihan. Salamat nga ginsabat nimo amon pagabay sa pangalan ni Jesus. Amen. Children, won't you heed the final call?
harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.